Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Kami, aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-19 ng adlaw sa bulan sang Marso tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon sa kanginan?
Ox lang, kabayuntang okay lang kay daw taas-taas pagid ang aton sining numerosang COVID-19 diri sa Bacolod. Di basi karon sa hapon maggamay na ini kabayunta lang ha. Kabayunta gid lamang ha. Sige, magpasundayag ang inyo sining palatuntunan tubdob kita sa tagdalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time. Diri sa inyo sining palatuntunan, kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan? Oks lang. Kung okay lang, mas manamigin. No? Sige Samtang sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon nga nagatutok na diri sa aton sining balitaan sa sining Otto. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta yang tiyempo dira sa inyo? Diri sa syudad sa Bacolod tagiti ang masingkal nga init. Daw kwaresma na gid manti nagahilapit na gid lang. Mga duwa na ka simana nang nabilin kag yara na kita sa ginatawag nga Holy Thursday, Good Friday kag Black Saturday. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag tubtub sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining Otto sa mga kaaksyon ta sa Oriental side kag kalakipan sa Bugos nga Region 6. Mag-inop na kita mga kaaksyon sa sining pagpangalagad sa aksyon na BBB. Dira lang kamo sa inyo tag sa kamapuluyan paghimos na sang planyagahon kay tigirigma na dugay-dugay. No? Kaming bala sa pagdala sa mga balita para sa inyo sa sining Otto. Sa kinandan, ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkaw ta si Aksyon Eden Abuso. Banwasang Binalbagan may bagong sanggunian bayan member na mga kaaksyon. Matapos tong nagtaliwan ng Vice Mayor, ang first councilor masakan na siya as Vice Mayor kagang number 8 nga konsyal, amo na siyang bakante. Kag subong mayara na ginpahamtang nga konsihal. Kag maki-update ta karon sa COVID-19 sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental, ilabi na sa sining mga pagbakuna na. Bilana ka mga LGUs ang nagtapos na sang ila sining bakuna. Anti gamay-gamay man lang to, pero ang iban sinisigi-sigi pa kay kahapon lang nag-start mga kaaksyon. Mangisayod ta karon sa aton sining mga opisyal sang probinsya. Kung bala pila ka mga ospital sang padalan na sang AstraZeneca kag Sinovac nga mga bakuna. Samtang may balita man kita karon dugay-dugay sa Bacolod City Government Center. Upod kay Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aton hibaloon karon dugay-dugay, no? Ang balita kay mayara mga pilot areas nga ginpatigayon sang simulation vaccination exercise karon nga adlaw diri sa syudad sang Bacolod. Aton hibaloon karon kay Aksyon Art Tayhupon. Sa BCPO naman nga balita, Police Station 10 gina-verify pang report nga konektado sa isa ka grupo ang ginpatay kagabi sa barangay Handumanan, kapulisan nagalantaw sang madalom nga motibo sang insidente.
Hindi maniguro hapaw nga ti masining ka lang kung ano malangdang hapaw nga rason di maniguro nga patyon gid siya. May madalom gini nga mga rason kung nga lutang ini ang persona dra sa area sang barangay Handumanan ato ni baloon ni karon dugay-dugay sa pinaka-latest nga investigation sang mga kapulisan sang Police Station 10. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni aksyon na Brian Morden. Nokpo may nagdugang isa sa nag-positive sa COVID-19. Kagaduha ka mga nagkaladakpan sa bago o kung sa bagong drug operations kahapon 36 million pesos nga shabu o si saon sang sila City PNP ang mga pangalan sini. Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kantanan sa interview regarding sa CIMEX sa Barangay Panukoy kagiban pa nga mga areas diri sa syudad sang Bacolod. Kag Diocese of Bacolod may yara nga pagligwat sa pagsaulog sang Semana Santa. Samtang sa ato sining nga mga balita out of town karon dugay-dugay base pa man lang makasalyada sila sang mga balita. Samtang sa balita nasyonal naman balita ni Aksyon Dorel Cabato. COVID-19 mahimo mangin seasonal disease na. Grabe, no? Samtang 80% kaso sang P.3 variant nga na-record sa Central Visayas, 80% na. Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kalakip man sa bugos nga reyon 6 diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, buling. Aksyon no Radyo Philippines Standard Time las 11:34 mga tunuras 11:34 na mga kaaksyon. Sige, kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sininga udto samtang nagatsibog ng halos kalabanan sang ila sininga palanyagahon, no? Ginabi-abit ng mga kaaksyon tabaya Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa mga nag-likes kag nag-share na sa aton sining program karon lang dugay-dugay. Sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Kag sa mga kaaksyon ta by actionradiobacolod.com.ph sa aton sining website kag sa YouTube naton sa mga YouTuber naton mga kaaksyon by Aksyon no Radyo Bacolod. Ginabi-abi na namon kamo. Karon lang dugay-dugay mahina ang kalaban ng inyo sining mga mensahe. Yari na ang resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Biyernes, March 19, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 24 kag 22, liwat 24 and 22. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Ayos, sige sa mga kaaksyon ta dali gilang ha kay ma-check na kita diri sa mga kaaksyon ta nga una na nga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ayos, so sige sa iban dira nga way pa magka-plastar pag-plastar na, no? Kay ang iban sinimaro sako pa man sila sining trabaho, ang iban niya kaina pa nga nakatutok na diri sa aton sining pagpangalagad.
May lang pagpamati kay Lilian Tadina, kay Atia Kim Eriman, no? Kay Huma Lumina, kay Lori Jean Piratelia, Toriano Tapalia. May lang pagpamatin day Lori Jean, no? And Josephine Celeste Taiko, present naman siya. Si Romeo Caniete, ara naman siya. Kag si Joji Miranda. Salamat gid sa inyo sining nga pakig-upod sa sining odto. No? Kalakipan sa kay Yudi Torta de la Piña Barbecue. Happy birthday subong sa iya sining nga kadlawan. No? Birthday ni Yudi Torta de la Piña Barbecue. Ay, birthday mo subong doon din Cabo, kay Buyet Desamparado, Erwin Buen Consejo. No? May lang pagpamati, likewise sa kay Michelle Sayo, no? Kay Erwin Mercano, kay Eliterio Parcondayon, Joy Drilon, and Guillermo Clareto. Present na si Gimo, no? Guillermo Clarito. Si Arlene Dalisay, may lang pag-monitor, and Edward Javier. Si Alex Montesa, present naman. Inday Blasa, may lang pagpamati man. Gemma Tagwan, no? Kag Liberte Binitin Obaldo, salamat gid, no? Kag sa kay Eva Gradas Baterna, may lang pag-monitor, no? Jessa Baldimar Ravina, Ami Agostinis Varon, kay Edwin Brasa, no? Edwin Brasa. Kay Jonel Hongko, may lang pagpamati. Jocelyn Libon Dispoho, present na siya, no? And Alex Fuentes, ara naman si Alex Fuentes. And Aileen Galino Bangkaya, no? Kay Emily Hendrala, may lang pagpamati. Imbong Jo Campo, present naman. And si Dines Marifosque, may lang pagpamati Dines. Kay Edmar Kilitar, kag Probilino Marquino, no? Salamat gid sa inyo sininga pakig-upod sa sininga udto diri sa aton sininga pangalagad, no? Ayos. O sige. Ang iba naman karon dugay-dugaya kay why pa man sila ka kuan gid ka plastar siguro ga sigon sako pa sila, no? Sige, karon naman dugay-dugaya. Mahinang kalaban eh. Dali gid lang ha. Standby mga ka-aksyon sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras. 11:43 na mga kaaksyon. Sige sa mga listeners, mayadayad gid nga udto sa inyo tanan-tanan, plastar na kay tirahon ta ng mga balita nga inyo mabatian sa dili ginamang madugay, no? Sige, standby na sa aton sining nga mga balita nasyonal man gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Pero sa pamangkot ninyo, pwede ba lang nga maghubin na may edad na? Pwede, gid Kinanglan ta magdit. Katuantang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Ang ining balita ni Aksyon na Dorel Cabato ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. COVID-19 mahimo nga mangin seasonal disease. Kag 80% kaso sang P3 variant na ka-record sa Central Visayas. Maki-update sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod.
maghimo nga magbag-o ang COVID-19 bilang isa ka seasonal disease kaangay sa matrang kaso ilabi na sa mga mabugnaw nga lugar. Sa report sa United Nations 16-man expert team nga nag-imbestiga sa ginhalinan sang virus sa Wuhan, China, may indikasyon nga mangin isa ka seasonal menace ang virus ako For base man. example, mga trangkaso daw mo na? Yes, Action Rex, do season na lang abis ang amo na. Kumbaga, pareho sila bilang ting dengue, bala subong. Oo. Tika laing rumatian, ting COVID, bala subong. Ay, naunsa man di anyway. Pero amo nang ilang nga pagtuon, Action Rex. Ay, pero mas maitani ko yung madula na Gani naging ni man. Action Rex. Labi na kuno sa may mga mabugnaw nga Ano lugar. ginang ginhalinan sang COVID-19 now? Doas na subong Asa to wala subong gid to daw. wala siya Wala gid po na-explain nabalay. na kung din ginagalin ina. Ano balang ginhalinan? Unlike sa iban to yung mga balatian nga halin sa ilaga, sa leptos, halin sa leptospirosis. ihisang ilaga, ano pag dito nga mga balatian, no? But ining COVID-19 hasta subong yan para magutanon di na siya nagalin. Ano na sa Do iya? wala pagid sang Action Rex sang konkreto bala nga ebidensya Hindi siya sa chemicals. ambot lang sini. Damo man kay gambal nga man-made. Do ka chemical weapon kuno ay kala ni mama mo pag inaya. Kay ambal kuno hindi ko makabato ang China sa US when it comes sa mga firearms o weapon, chemical weapon. Diraw nila kuno. sa chemical. Ay, hindi mo wow. Di- Pero di wait mo- pagid why na patakay balay. balo sina kung nanugid ng sa likod sina eh. Yes. So, kay hindi ta expert actually. Di wala to tagin no? Gani. So, aton lang pangabay tani kag ginapangamuyo nga hindi lang ni mangin seasonal disease kay do ka ti maging siling ka seasonal disease do ka normal nga tinga mo na mong tuwa mo kasi mo ting dengue subong panahon halong kita nan. So, sa pihak sini di nagpanumdum ang mga expert nga hindi pa dapat himuon nga basehan sa mga gobyerno sa bugos iyang kalibutan ang sahi kag kalidad sang panahon kag klima sila pungsod sa pag-relax sang mga pagsulundan o kon protocol batok sa COVID-19. Kay sunod sa mga eksperto sa una nga bahin gid sang pandemya sang pag-start sining pandemic nagtaas man ang kaso sang COVID-19 sa mga mainit nga lugar kag wala sang ebidensya pa nga nagapamatuod nga hindi ini saliwat nga matabo. So posible gid ini matabo suno sa mga eksperto gani mag extra halong o kon hagan-hagan lang ang ila panugyan sa gobyerno sa pagpahalogman sang quarantine o kon community quarantine. Kag sa iban nga balita nasyonal pero may angot ini sa gihapon sa COVID-19 gikan kuno sa Central Visayas ang dako nga bahin o kon percentage sa COVID-19 P3 variant nga una na diskobrehan diri sa Pilipinas. Suno kay Department of Health Epidemiology Bureau Head Dr. Alethea de Guzman, sa 98 kakaso nga na-detect nga positibo sa P3 variant, 80% dire ang nagikan sa Region 7. Ginaberipika pa man sing DOH ang lokasyon sa karon sing 20% nga nabilin sa mga kaso bangod maghimo na test ini sila sa iban nga lugar apang nagatiner naman sa iban nga rehiyon sa pungsod bangod sang mas ginpahalog karon nga paghulag sang tawo diri sa Pilipinas. Di ginatun-an man sang DOH ang epekto sang P3 variant nga may N501Y kag E484K mutations nga makit-an man sa UK, South African kag Brazil variants ng COVID-19. Suno pa kay Di Guzman, ang N501Y mutation ang ginreport nga mas makalalaton ini samtang E484K naman mutation ang mahimo man makapekto sa kaepektibo sang bakuna. Ano to? M1 N501Y mutation. Oo. Marami, no? Kana basahon lang pero hindi kita mo ang epekto Action Rex. Do hindi amo pero ang pangbasahon to nga nagkalamo lang ning mga ngalan nila. Do Ay, ano na ang yan? buot Man ni kuding-kuding Action guro ning ila, no? Kaya mga scientific nga na Action Rex sa hindi masarangan sa utok tari ila di nga mga pagtuon na mo ni. Ayo. So ano tanong niya itugyan tanong ni sa mga expert gani. Action Rex importante why the basibla the soni ngalan na sang tao ang variant ito ka delikado pag Action Rex. Gani. Discrimination
celebration na karon. Sige, sa update naman sa world records ng COVID-19, ang cases subong sa bugos ng kalibutan nagdangat na sa 122,367,676. Ang nagkalamatay 2,703,176. Ang nakarecover 98,658,846. Sa Pilipinas, pinaka-latest ang cases naton diri 640,984. Ang nagkalamatay 12,887. Kag ang nakarecover 561,530. Negros Occidental, 20, ang nadugang kahapon, nga nagdala ini sa kabilugan niya 7,018, kag ang aktibo nga kaso yara sa 232. Sa Bacolod, 12 ang nadugang kahapon, nga nagdala sa kabilugan niya 5,893, kag ang recoveries may 4, nga nagdala sa kabilugan niya 5,618, kag ang death toll yara sa 186. Out of 5,893 ka mga cases, 89 or 89 diri ang aktibo. Sa Western Visayas, 124 ang bagong kaso kahapon, nga nagdala sa kabilugan nga 26,146, ang recoveries 25, nga nagdala sa 24,130 total recoveries, kag 5 ang nadugang nga nagkalamatay, nga nagdala sa kabilugan nga 766 death toll. Out of 26,146, 1,244 dere ang aktibo nga kaso. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Dorel Cabato. Una pa lang tong mga balita ang inyo sininabatian. Wala gid lamang madugay. Daw mahamot ka lang, no? Pero kung kaysa, mayo gid nagahalong, ah. Perting nga mga ngalan sang mga virus, no? Daw hindi mo ma-gets gid na yun, ah. Ay, oo. O, sige, basta sa Iloilo to, kundi may call center to kahapon nga na Travisia, daw pila to ka bilogin, daw 70 plus kahapon nga report, ha? Pero today, subungaga, 93 na slabla more or less. Ang positive naman nga mga empleyado kay second floor kag third floor galing ginaokupar sining call center company dito sa Iloilo, no? Pagtigadamo dito sila. Pero diri sa aton kamayuntang kuan lang hagan-hagan lang mabalan tani karon sapon kung pila pa ang nabilin o kung may why na sang may nabili, no? Siging report ni Aksyon na Dorel Cabato ginadulong sa inyo sa Kalwan sang D3. Ayos! Sige. Sa iluhan tanayng balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol, no? Kay pagkatapos ini, standby anay Aksyon Art Taghupon sa Bacolod City Government Center. Pirahon tanayng balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Ini may kangtanan sa CIMEX sa Barangay Panukoy, kagiban pa nga mga areas diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, mantingin patigayon ini karon nga adlaw, no? Daw pila gini ka mga barangay sang ginpatigayunan sang CIMEX kagin kantuan sa aton sining nga patrol sa dring Granada, Panukoy, Singkang, din patong mga areas, no? Kag Diocese sang Bacolod may pagligwat sa pagsaulog sang Semana Santa. Ibaloon tani birthday ang Semana Santa naton sa next pagid nga mga semana, that was April 1, 2, and 3. Amo na siya mga kaaksyon ang skid sa ngaton sining Kwaresma. Kadtuan tanay sa aksyon Eden Abuso, balita gikan sa patrol. Sa detalye sining mga balita, aksyon.
Asan na Rex live kita di karon sa bahay naman sa barangay Pahanukoy kundiin bag-ugid lamang nagtapos ang ila sining vaccination Action Rex. Kag actually sa paglibot-libot kaina sa the rest nga siyam ka mga barangay man halos natapos naman Action Rex ang ila sining vaccination program nga ginpatigayon. Actually bisan kaina nagabisita-bisita ta nagatan-out Action Rex nag-observe man sa ginapatigayon nila nga vaccination ara man si Councilor Renisito Novero ko bag-ugid lamang naglakat sa Action Rex halin man di siya sa sa barangay Panukoy kay nagtan-aw kag nag-assess man Action Rex no sa vaccination program nga ginpatigayon Action na din? Action Rex. Yes, luwas sa barangay Panukoy, ano pagid ka mga areas ganining may Cymex ni? Aside from barangay Panukoy Action Rex ang barangay 4 pero nag-cover na siya sang barangay 1 to 7 barangay 4 gymnasium da nila giniwat na. Abis 1. Ang barangay 39 sa ila sining nga gym, ang barangay Alihi sa ila man nga gym, ang barangay Banago sa Banago Elementary School 1 gym, ang Granada kag ang Handumanan sa ila man nga gym Action Rex, ang Mansilingan sa Mansilingan Agro-Industrial High School gym, ang Pahanukoy Punta Taytay kag Takuling diri man Action Rex sa ila sining nga gym. So ti kabalo naman Ang Handumanan niya separate niya? Ang Handumanan sa Gym Manila Action Rex. Okay. Ang Granada sa Gym Manila. Correct. Kay di dako ang area kag para mapatigayon ni Action Rex kay daan ang vaccination area may ara sang pre-registration, may triage area, may registration, may checking pa sang vital signs, may patanawon ka pa Action Rex sang mga videos dira nga para may baluan mo kung ano ba lang benefits, anong pamayo pagid sang COVID-19, may ara pa pag-check sang vital signs, may ara sang vaccination area, kag may ara sang post-vaccination area. Kung simulation exercise ni, may ginabakunahan gid nga tutuod gid? Yes, may ara Action Rex per barangay, may allotted nga pulo pulo? Pulo ka mga personnel nila. Mga una-una ni Action Rex na istoryahan ni mga BHW mo. Then kagabi lang gid palayag sa National IATF nga considered man nga pwede man Action Rex ang mga barangay kapitan bala nga magpaydalom naman sa vaccination. So kaina ang barangay Kagawad ya? Barangay Kagawad, Kapitan, Action Rex, yung mga barangay health workers. Yes. Si Kagawad magbanwawahid da. Wala. Di siya. Daso na sa kono pa-iway sa dahil. Okay. Sa second batch siguro, anay correct. Dito, walo man lang. Ang Panukoy, pinangalate da? Pulo-pulo ni Tanan Action Rex, actually. Tanan niya barangay. Pinaka-barangay ganin Pulo man? Pulo man. Bali sa Kagatos? Correct, Action Rex. Ano na? Sinovac or AstraZeneca? Sinovac. Okay. Kay Action Rex dito sa may Abes 1, voluntaryo man nga nagpabakuna si Barangay 1 Kapitan Cesar Ralios. Pero anong process gani ni Action din ang una gid mapa-vital sign o nano ka? May pre-registration tapos ma-registered ka nay. Registration tapos i-check mo vital sign. Kamusta ng BP mo? Kung high blood, o kung low blood, kung anemic. Kung high blood, hindi gid pwede. Pa-huway-huway ka na. Huway-huway. Pero pagkuha, nga dason nga daw taas, pag hindi gid pwede. Correct. Pero dala na lang ko no Action Rex. Ang iban may hindi. Galing kayo mga diabetic, kaya paano na nila mabala na? May ara sila Action Rex ang screening man. Kasi syempre, ikaw man ano ka man with all honesty ka man, mahambal ka man kung may mga... Gani, kung may gidabatsyag ka lang? Oo, kay basi wala matumba ka, wala pilaso. Correct kasi bangda naman. Tapos bangda naman tungod sa bakuna. Sa bakuna, oo. Amo na ang proseso, Action Rex. Kasi syempre, antes ka pa-vaccine, syempre, pakisuhon ka gidya, nga willing ka gidya, nga gusto mo gidya mabakunahan. Di, amo na Action Rex, ang mga nagapambakuna, dire, mga naka-PPE man. Tinga, nagapamangkot ni si Guillermo ho, saan kuno ang AstraZeneca, yung brand? Ang AstraZeneca, Action Rex, actually, may ara naman kita, pero allotted ato sa mga senior citizens na frontliners. Pero ang subong niya sa pulo ka mga barangays, why na da AstraZeneca kundi Sinovac tanan? Yes, Action Rex, mga Sinovac inita nati. Actually, kaupunta di karon si
Barangay Panukoy, punong barangay Bibing Noble, Action Rex. Kay siya ang pinakaulihi nga nagpabakuna diri sa barangay Pahanukoy. Kap, good afternoon, live ka sa Action Radio Bacolod with Action Rex Cantong. Oo, sa ulon ni Kap. Kap, kamusta? Wala lang gidugay Action Rex mo. Ginbakunahan si Kapitan. Kap, kamusta ang feeling? Anong imo sininga nabatyagan? Tapos ang imo sininga pagpabakuna? Daw, wala man ko may nabatyagan nga laing. Do normal naman gihapon ako nga pamatsyag. Pero pagtuslo ka, ang sakit, o kung ano. Wala man daw kutot lang sa normal man subay. lang. Oo, tutot lang sa subay. Pero Kap, aside from you, ang siyam niya, paano ninigintala ang mapabakuna? Bali kundi may pulo ka ba vial nga para sa South Cluster. Gin-divide ini namon sa Sumag, Pahanukoy, Kabog. Kagang mayara kita nga isa ka kagawad sang barangay Pahanukoy. Ang una-una gin nga nagpabaksin si Kagawad Burgos. Ang isa ka doktor sang City Health, si Dr. Jucampo. Isa ka nurse man sang Sumag, si Nurse Frances Guanzon, Tata Guanzon. Kaga duha ka BHW sa barangay Pahanukoy. Duha ka BHW sang barangay Kabog. Isa ka BNS sang barangay Kabog. Isa ka BHW sang Sumag. Kag ako ang katapusan, barangay kapitan sang barangay Pahanukoy. Paano ni Kap gin-identify or sila mismo nag-volunteer? Sila nag-volunteer. Kay may ari pagid gani nga duha ka BHW sang barangay Panukoy pero na-deferred ni sila tungod kay nagtaas ang ilang BP. Kag may isa man ka midwife sang City Health Office wala man natigayon tungod kay nagtaas man ang BP. Ang muna nga ginreplisan sa mga BHW sang iban nga barangay. Do kompleto na galing lista niyo Kap na kung let's say may usulod ng pulo, may ara kang mga next in line. Oo, may ara. May mga reservations. Pero ti syempre Kap, ang ang ginbakunahan ni sulod ni tanan sa between 18 to 59 years old gid no kay Sinovac kini Kap ang ginbakuna sa inyo. Yes, Action on Dorel. Tapos Kap, ang second dose niyo saan ni Kap? Daw 28 days after ba lang? Mo na nga Kap no pero so far sa inyo di kay Kap may ara ka mo di sa mga may ari ka mo di sa post vaccination monitoring area okay naman ang okay naman wala man sang may naglingin ng ulo wala man sang kasi bali may ara nga sa after niya nga nabaksinan na nakabatsyag sang lingin ulo tigin papahuway laman kay may ari man kita mga beds na sa diin makapahuway sila. Tapos sa post-vaccine area naton, ari di ang aton man nga mga doctors, may naka-ready man nga in case sa mga daw natamaan gid. May dali lang kay balikan tanay si Kapitan Bibing Noble sang Panukoy with Action Eden Abuso sa interview right after nga daw halos tapos na ang ginpatigayon nga vaccination or simulation vaccination sa area sang Panukoy. Action Eden. Yes, correct. Kap, mamangkot lang kami, bali, kung magpadayon na siging vaccination sa iban pa nga pumuluyo kag frontliners DB sa Barangay Pahanukoy, amo na ni siya ang setup gid gap sang inyo sining vaccination area man. Amo na ni siya ang setup, pero ang gym na-assign gini siya for vaccination area. Kaya nga aton nga 3 dito sa may multipurpose naton, ang aton nga post sa may health center. So, kumbaga may madulong sugat man sila Kap, no?
ma-assist ginaiya in kaso ara na gid ya ang vaccination man. Yes, Action Eden. Pero Tikap, so far kamusta diriya ang response sa mga pumuloy sa Barangay Panukoy kung pagbakuna ang istoryahan? Sa survey, kay kung may ginapagwa na ang barangay na survey form, sa survey daw, majority na gid man ang willing na magpa-vaccine. May ara, gid man nga hindi sila. May pero ara nga majority nagapagduwa-duwa, pero majority gusto gid nga mapavaccine. Ano ang ginahimo Dikap sang Barangay Panukoy with regard to education campaign man diri sa COVID-19 vaccine? Gina-equip lang namon ang amon nga mga BHW sa mga palangnon dala nila kay amon lang na ang nami sa City Health kay gina-train nila, gina-seminar nila ang aton nga mga BHW sa mga common nga mga questions sa mga tao kung paano nila sabton. So far sa mga na-encounter sa aton nga BHW, kadamo gid man sang napasugot nila. Kapa si Miara, ikaw sang mensahe sa aton sa mga hindi lang man na resident gid sang Barangay Panukoy kundi sa residente sang taga Bacolod as a whole, Kap. Ang amo na bala ang akon nga ginahambal nga sang pag-insecure nato ng aton nga ginapangayo sa aton nga pinalangga nga mayor nga kung paano makabakal sa vaccine. Subong ari na ginsabat na sa aton nga mayor ang vaccine. Ang ginaayo lang ni mayor sa mga pumuluyo pa. Kung gusto pa nga magbalik na sa normal kay amugin man na ang aton nga luyag, idi anhon ta nga aton nga kaugalingon nga mapabaksin kita para maproteksyonan ta ang kaugalingon ta, maproteksyonan ta ang pamilya ta nga palangga naton. Kap, madamo gid nga salamat. Action Rex, Kap Bibing Noble, kay actually ari pa di siya nagapahuway-huway man. Kaya ari siya, so thank you gid Kap. Sa post-vaccination monitoring area, Action Rex, so far, tubtub alas 12 malang ang aton sininga vaccination program sa pulo ka barangay diri man sa palibot sa syudad sa Bacolod kag tikay na mga bisan alas 10 alas 11 pa lang nagabisita kita sa iban nga mga lugar, halos tapos naman Action Rex ang ginpatigayon kag so far hambal ni Councilor Novero wala man sang may mga ara man minimal ang Action Rex like hambal ni Cap Bibing Noble diri man may mga after bakunahan may mga nagdiulo amo lang na Action Rex pero wala la siling niya nga do makulbaan gid bala or wala sang other side effects or reaction Action Rex nga do makaagaw gid attention or talalupang don gid Action Rex sa aton sini nga mga pero so health far, authorities. siguro daw normal naman lang ang pamatsyag na sang nabakunahan siguro. Subong mga inuras, aksyon na din, daway naman siguro na da. Yes, so Kabayon pauhay na Action Rex. okay lang tanan na. Yes. Kung may mga okay. naglalain to, before pa man sang vaccination, ti normal lang na ang tiyempo nga lang kagainit, ti normal nga magtaas ang ila sining BP. Oo, ti ang iban Action Rex kina may napamangkot man tati do dala bala kulba. Oo, Sige do laban na mag-uhan na ti syempre ka nipis daan kag medyo laba ni ang ang needle bala sang injection. Ti Laba? kulbaan ka man Pero ti ano lang kana do kagat lang sang subay Action Rex. Gani man. Oo. Doon nagpabakuna ka lang siguro. Na bakuna bala tong... Bakit bakuna? O tubla sang una nga bakuna man tubla? Ang papagwapa, wala nga bakuna. Oo. Doon mo lang. Doon mo Pero lang na siguro Oo. Wala na ni mga iba pang effects. Kaya syempre, updan taman Action Rex tanan sa pagpangamuyo na magintayo yun na ni kag tanan na at least somehow tagaan Action Rex mag-abot ng supply, hindi kailangan ng supply diri sa aton para makatigayon kita nga mayara sang herd immunity kag manghinilway na tanan Action Rex ang tanan sa COVID-19 man. Dan Action Rex ang balita bala sa simbahan. Kay ti ginpangabay sang simbahan ang paghangop man sa mga tumuluo bangod sa pila bala Action Rex kapag bag-o sa sistema kag pagsulundan sa maabot nga Semana Santa bali halin na siya March 28
hasta Action Rex sa April 3. Sunod kay Father Henry Donasco, amo ni siyang Director sa Commission on Liturgy sa Diocese of Bacolod, wala na Action Rex ang prosesyon bala nga patigayon nun sa Domingo de Ramos, kasulod na sa simbahan ang pagbindisyon man sa mga lokay. March 28 na siya Action Rex. Kag may ara riya sa gihapon sang bisita iglesia, Monday, Thursday na siya, apang tubtub na gid lamang, last 10 sang gabi, bangod man sa curfew nga ginapatuman sa syudad. Wala man Action Merkulis Rex. ganito, ano to ring kwanto? Merkulis Monday. Santo? Ha? Webes Santo Action Rex, Monday, Thursday. Bisita Sa iglesia. Monday, Thursday, ano ganing mga activity sa simbahan? Bisita Iglesia Action Rex. So, ang the 7 churches na wala mong ginabisita, panugutan gyapon pero titubto balas 10 na lang Action Rex sang ang gabi. gabi. Oo, kay may curfew. Oo. Pagka Friday Action Rex, usually kagahon pa lang, temprano pa may Via Crucis kontani. Galing kay wala na Action Rex, ginpaiway na ang Via Crucis para wala man sang pagtipon-tipon bala sa mga tao, especially kita mo na Action Rex per parokya bala kisa may mga nga mga nagapatigayon sa Via Crucis. So ginpaiway na ina, wala na ginpanugutan, I mean, kay para malikawan nga may pagtipon-tipon sang tao Action Rex. Pagka hapon-hapon sina ang prosesyon pasos na tawag bala Action Rex. Usually di ba ikaw mapili kada kun din nga diin nga Dockhart bala nga may santos ang imo siniukdan bala kada kanila halin sa simbahan libot sa downtown area galing kay may ara na Action Rex pero ang mapaso sa dalan mga manugtulod na lang sa mga amo na Action Rex nga mga santos bala kag ang mga tawo ginabisuhan lang nga magbantay na lang sugad sa dalan dira na lang hindi na magupod sa prosesyon. Correct, Action Rex. Hindi na pwede mag-upod sa prosesyon. Kaya para may social distancing lang pag may hindi magtipon ang mga tao. After sina Action Rex, ang duaw, paggabi, may ara gyapon sang duaw, kissing of the Santo Enchero, Action Rex kag cross. Pero bangod sa COVID-19 pandemic. Allowed gyapon ang kissing? No kissing na Action Rex, pero may okay. duaw sa gyapon. So no duaw lang sa iya, pero no kissing na sa kinandanta mahalok ta sa aton sining Santo Enchero. Santo Enchero, tapos magwa kita, pero why na iya mga kissing, pero ara gyapon ang pagduaw. Yes, Action Rex, pero mabaw ka na lang dira or malukod, kag magpamalandong kag magpangamuyo Action Rex. Ano oras na? Action Rex? Ano oras na? Usually, ang duaw Action Rex nag-umpisa mga 6 bala, hasta na kung tani, ang iba na alas 12, pag galing nag-visit. Galing kay Tisubong, hasta na lang man Action Rex, alas 10 ang duaw man. Oo, kaya may 11 na curfew, so para kung nakapreparar pa mga kaksyon naton, tubtob lang alas 10 para makapuli pa. Hindi So in short, may bagong pagligwat kay Santo ti isang way pa pandemya, ga-kiss kita sa Santo Enchero, ang kissing way na, ang duaw ara yagyapon. Yes, correct, Action Rex. Kag iban pang mga activities siguro pwede lang, no? Kag ang ano na gani, pagparada bla? Oo, prosesyon. Why na sa maupod, may maupod na sigurong ma-guide lang. Ang matulod na lang. Matulod sang karito, pero ang iban sinin, hindi na pwede ka upod, kundi bantayin lang sa dalan. Correct, Action Rex. Pero tiyan mo lang hambal sa aton simbahan, no matter what, amidst the pandemic, Action Rex, hindi man pwedeng tikalimtan ng rinaton. Kasi very important ni ang sa aton yung mga Katoliko, ang amo ni Action Rex nga celebration man kag amo ni tion. Pero ti hambal Donasco, nga importante ni tion Action Rex kag ginapangabay nga kung tani magpangamuyo kag mamalandong kita sa pagkapatay, pagpasakit kag pagkabanhaw man ni Jesucristo Action Rex. So far, amo man Action Rex, mga pagbago, pagligwat man sa bahin naman sa aton sini nga simbahan. So stay safe lang gida sa aton sini nga mga ka-action. Live day gyapon Action Rex sa bahin sang Barangay Pahanukoy, Action Ida Naboso. Una sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, dagang salamat. Aksyon Ida Naboso, balita gikan sa patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:15 na nga oras.
Importante man sa mga kaaksyon ta. Ang Kwaresma lang nga ginatawag dason si Mana suliton tayo ni para maihibalong halos kalabanan nga mga kaaksyon nato, no? Kasi may mga pagbag-o pa man sa mga patakaran sa simbahan, pero initially why na sang halok nga matabo kundi pwede lang ka duaw sa simbahan then magwa man. And ang procession, wala sa maupod, except lang sa mga mag-guide. Tapos ang iban, pwede lang kabantay sa dalan. No? O, sige. Ang ining porsyon na ginadulong sa inyo sa kaluan sa Santon Plaza Balsop, mga kakson, pampakinis, Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:17 na nga tunuras kada siglang sang orasan taban. Grahon taring balita ni Aksyon Art ay hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pagpreparar sang tanan nga mga vaccination center para sa mass vaccination prioridad sang EOC pag-sit up sang drive-thru vaccination center ginatunan man. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art ay hupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Wala pa man Aksyon Rex matapos ang ongoing vaccination simulation kag aktual nga pagbakuna sa Sinovac vaccine karon nga daw sunod diri kay Dr. Chris Rungon, ang Deputy for Medical and Data Analysis isa karon sang ilagid sining ginapreparar amo ang paghanda sang tanan 27 tanan ka mga vaccination center diri sa Bacolod nga muni ang i-utilize in kaso nga bayaran na sang arrival kung magabot na ang vaccine na gin-order sa city para sa mass vaccination. Sunod rin kay Dr. Chris Surungon, kay subong adlaw yung simulation kay actual inoculation exercises kaga rollouts of vaccine. Gina-expect na malabot nila ining 100 kapag expect nga magapabakuna kay kung basihan ang priority list supposedly tanan ini Action Rex mga BHW mo na assign sa City Health Office but bangon nga hindi malikawan nga motor report na Action din may nagalain ang pamatsyag may nagataas ang ilas ni blood pressure mo ng reason nga may pila ka mga ginlakip nga way kung tani iyanay para sa priority list. Dugang pa rin ni Surungon nga tikon sumahon na tanan on sina ang nagka-simulation exercise kayo na to motong Barangay Villamonte kagin sundan sining napulo ka mga gin-schedule karon nga adlaw. Nagalaon siya nga ining paripagong simulation kag actual rollouts of vaccine magka-encourage pagid sa tao sa publiko nga magpalista kag in fact siring niya subong matig ako na subong drastically kag makita nila damo nagid ang nagpakita sa interest nga nagapalista nagaparegister para sa vaccination program in which daway na mabudlayan ang mga team na nagakandak sa information damo mo lang decidido Action Art nga magpabaksin. Gani, basta makita mo lang sikap, makita mo lang mga opisyal na nagpabakuna. Iban ma-convince naman lang na mo. Ma-convince naman lang na. Kay tikon mismo sikap ka pa lagag. Simple tao siya, hindi gani sikap. Kapin pang iban na hadlukan sang dagom eh. Kaya mo na, pero at the end of the day, amo lang siling nga dapat magmatsyag ang publiko sa kahadlok sa COVID-19 kag hindi sa vaccine. Ariyo ang naparayag ni Dr. Chris Solomon. Malya, ito nga bakuna niya, these are all barangay health workers
DHWs ni sila nga part sa atong City Health Office. Kaya ito sa aton nga prioritization, amo pa lang na ang dapat naton bakunahan sa aton nga prioritization list, kag amo na ang ginatag sa aton nga guidelines sa regional office ang DOH. As far as kung sino pwede mabakunahan. Once nga mag-abot ng damo nga supply gikan sa national government, no, kag mag-abot ng supply nga gimbakal sa aton nga syudad, no, paagi sa inisyatibo ni Mayor Bing, definitely we will start already our rollout sa aton nga mass vaccination in all our vaccination centers. So sa subong sini, may ara na kita nga 11 ka vaccination centers nga sugod na sa ilang simulation. So may nabilin pa kita nga 16. So sa mga pila ni ka inadlaw ang 16 na makandak man kita sa simulated simulation exercise para agud to makapreparar man ang mga kada vaccination team naton kaya naton mga opisyales sa kada barangay na in charge sa vaccination center sa ilang setup kag makita nila. Sa palayag ni Dr. Chris Soron, nawari pa ginaw kay kagabi sunod sa iya may ara sa share sa Mayor Bing Dia na isa sa mga ginagamit sa guasang pungsod abing pwede iya mapapos para sa mga residente nga magpabakuna. Isa diri amo ang pag-set up sa ginatawag na drive-thru vaccination center. So ginatunan nila na subong kung din pwede set up kay ang plano bisan sa mga mall kagiban pagid nga mga area nga pwede na ma-implementar amo ning tun-an nila sa karon. Magluwas sila ti isa man nga ginapahibalo niya kay although sige nila coordination sa mga private schools sa pila ka mga sektor nga may ara sa mga medical workers nga amo ang gamiton para sa pagpatigayon sa vaccination program bilang mga vaccinators. Ang gamiton sinigali Axolex kung ma-utilize ang 27 kaba vaccination center mo or less sobra 1,000 no all in all ka mga personnel ang ila sining kinahanglan. So amo man nasubong ang ginapangita kag ginakompleto sa city para sa sining proyekto. Balikan natin si Dr. Chris Solomon. Sa Bayti City, kompleto na atong team. Sa subong sini, sige pa aton recruit sa aton mga volunteer doctors, tapos sa aton mga commitment gikan sa aton nga mga private sector partnership, like sa mga nursing schools, mga medical schools, in place maina. So once mag-roll out, nagkikita sa bakuna naton, we're expecting na ining aton nga private sector partnership, no, sa aton nga public-private partnership, ma-boost gid kag dila kita makuha sang madamo nga volunteer para magman sa aton mga vaccination center sa Action Aid. Ang kinahanglan naton kung kita sang tag 5 sa kada vaccination centers. So kung 5 mag-set up sa Bayti City, that's 135. I-multiply mo na siya sa 5 o 7 katao kada team. So that's roughly mga almost 1,000 plus nga vaccinators. Kaya ang kada team, hindi mo lang vaccinators ang napakita mo. May ara ka maman sa registration, may maman sa counseling, may maman sa post-vaccination, may maman sa observation area. So, tanan na siya. So, kadamo sang involved sa sining bakuna. Tanan Ano Sir Art na palayag ni Dr. Chris Soron. So, ang actual karon ang number kung napilagid dalapot barang 100 nga target sa sining simulation exercise batayan sa Action Reports Afternoon Edition. Ang ka-action nyo, action at tayo po na sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Art Hopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action Art Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita sa BCGC sa iluan taning Nukpo, si Action Brian Morden. Ini may kang tanan sa Nukpo, may nagdugang isa sa nagpositibo sa COVID-19. Kag duhang ang duwatob lang nadakpan sa siyudad sang Bago angot sa pagdala sang 3.6 million pesos nga balor sang shabu o si saon sang sinay sini PNP ang mga ngalan nila sini kung napagkit sa drug group mga kaaksyon.
Yari ang countdown sa report ni Action na Brian Morden. Bat anti sinanay Action Brian. No? Daligid lang palusuton ko lang ni sa gidlang standby mga ka-action. Balita una sa tamang serbisyo. Katuanta sa Action na Brian Morden sa nokpong nga mga balita. Action Brian. Action na Rex na dugangan sang isa ka miyembro sang Negros Occidental Police Provincial Office ang nagpositive sining COVID-19 sa dinagwa ining resulta Marso 9 ini no sa nagligan nga semana dito sa norte nga bahin sang probinsya. Action Rex isa ini ka PNCO or Police Non-Commissioned Officer. Atong report yang sa South yan, negative to Action Brian? Negative to Action Rex. Duha ka source ang gintawdan tanok po kag sa region. Pero piho niyang sa North yan, amo ning nagdugang. Mo na gani kay Lingkumap ang nagwa nga report gapon drugs mo. Safety sir sa kwani sa COVID-19. Sa norte nga bahin. Pero ining nasambit nga persona subong na isolate naman sa Action Rex kag ara sa mayong kahimpang kay kuanin siya asymptomatic man. Asto sa history niya sinikon ti wala na balaan sang pulis. So no diri sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco ini ang resulta sang wala untat nila nga swab testing sang kapulisan sa Nokpo. Madumduman nga nagligan to nag-ungot na kuntani sa 41 ang nag-positive dito. Pero mga duha naman ka bulan na nakaligad ti amo ni subong na dugangan. Kag suno kay Donasco way man sa dapat gid kabalakan kay ni siya way gid man nakahalubilo Action Rex. Kag may mga contact tracing naman ang ginhimo plus ngayon siya ang asymptomatic nga subong nagapahuway-huway. Bagabot ang pila ka adlaw ni siya ang mag-duty man sa iya sinitrabaho bilang miyembro sang PNP. Dari si Donasco angot sini. Bago po na yung positive na case na nagwa na yung result niya sir nung March 9, 21. Isa po itong PNCO po natin na naka-assign din po sa station sa may Marinang North. Pero ngayon sir, ikaan po namin siya sa kanyang respective LGU facility. Okay. Ma'am, klaruhin na po natin ito yung positive sa ma'am? Positive sa COVID-19, sir? Oo, yun i-clear natin kasi lumabas na report kahapon positive sa drug test. Ay, hindi sir, sa COVID yan. Yung pagklaro natin. So, pag ilan ito sa 42 na? Oo, sir. Hindi yung 47 case po natin. And 30 siya yung po yung active natin. Pero kumusta naman po siya, ma'am? So, as of now, sir, no, nasa respective po ng Pilipina niya, the day na nagawa yung result niya, sir, is okay na rin siya kagad. So, sir, symptomatic siya, sir, no? So, approaching siya sa kanyang 9 or 10 day po ngayon. Nagsubrek sa nga porusyon sa palayag ni Donasco angot sini. Now, sa gihapon, tinagapanomdom sila sa mga police station na assigned? Police station sa Norte, Action Rex, galing kay ang protocol sang Nokpo, hindi lang sila magpanugid kundi engage ini. Normal lang. Para hindi ko na mahadlock bala ang pumuloyo nga magkadto sa police station. Pero tina-secure man nila gilayon Action Rex so far sa 42 nga nagpositive na. Wagin man naghatag sang dako nga problema sa bahin iya sang kapulisan diri sa probinsya. At least ma-contain nila gilayon ang area. Yes, Action Rex. Kag ang ila sa gabaton sila mga blatter entry. Ang protocol ti ginapatuman gid social distancing, alcohol, kag inang face mask and face shield. Action Rex. Gintawgan ta kay na si Police Major Rolly Bondevilla. Pesang sila PNP kay ginpamangkot naton kon anong status nanday Radme Bidol kag Rafi Pradilla
taga-kuwan nila sila mo, taga-Dalan, Bonifacio, Barangay 2, Syudad Sang Silay. Sila ni kahapon, Action Rex, ang nagkaladakpan sa may mass operation dira sa Syudad Sang Bago, nga nakuhaan sang 13.6 or 13.8 million pesos sa ginapatihan siya po. So no kay Pondevilla diri gina-check pa nila kag usisaon ginila angalan Action Rex kung anong ila sila nga status sa ara balay ni sa drug list dira sa Silay PNP. Nagpamangkot malang kita dugang information kiti nahibalan sa Silay may ginakuno-kuno nga may dako dira nga nagauyat sa illegal nga droga kag dabo gid man din nagpanay dira sa Silay way ginubo kung isa 50 mil ang gakadakpan kon illegal drugs ang paghahambalan Action Rex. Nga daw sila yung nagsunod subong no? Ang San Carlos nagpasilay. Oo, ang San Carlos ka daw kadamo man to nagliliga daw, nadula man to. Tapos yung sila mo naman subong o? Oo, taga silay ning duha. Kung taga silay sila, away man taghatag conclusion diri di si dira man kuha ang supply of dira padala. Or ano ba gid? Gani, manubaligya lang ginis lang nga duha. Amo natin. Taga Budalan, Bonifacio. Gani, Action Rex, taga Barangay 2 sa Sang Silay. Ibalot ko ni karon sa hapon kay ginaabukay pa ni Sanay Police Major Pondevilla ang ngalan sining duha kon ara man sa drug list nila dira sa syudad Sang Silay, Action Rex. Anganon taban ang aton sining update sa ginluthang to nga taga Iroreco, Barangay Mandalagan sa syudad Sang Bago nga nakasakay sa Navara nga puti nagligad nga adlaw. Gina-contact kay na si Sir Batos-Batosan, medyo off the earth ang iya sining cellphone Action Rex, no? Pahaponan tayo. Inang balita gikan sa Nokpo. Action Brian Morden report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby na sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. We have Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Ining paglutang kag pagpatay man ni sa isa ka persona nga ambot ko na, no, ginang pinakamotibo sini. Aton lang hibaloon karon kay mga kapulisan sa Police Station 10 nagapaninguha pa man sang additional nga mga information. Pero dre kita na may tisiko lang palang imo sini nga lawas sang vitamin C. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization
At kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyonta, sa mga yara naka-Facebook Live kay Banoy Bahande, may lang pag-monitor Banoy dira sa Purok, Kabukiran, Takuling, no? Dagang salamat Banoy Bahande. Kay Niel Brian Balawes, may lang pag-monitor Niel. Sa kay Idi Laos, ga-monitor man dira sa Kingtown, Victorias. Kay Sir Alex Montesa, Sir Rex, kung mataas ang tolerance ng alcohol sa ilalawas, ni mangin effective man na ayhan? Ati, way pa man gid ginambal sang doktor kung taas gid ng alcohol content sang lawas mo, hindi ka pwede. Daw tanan pwede man mabalaan na sa pag-check ba siguro sang imo sining nga lawas Sir Alex Montesa, no? Kay Christine Minies Villalobos, may lang pag-monitor man. Kay Harry Quiniosa Hamilano, may lang pag-pamati. Kay Liberty Binitin Obaldo dira sa Mansilingan, kag Judge Jemuel Hamilano, pamilya sang Bangga Alit ni ayos. Harry Quiniosa Hamilano. Kay Francisco Guangco, kag Jesse Divina Gracia, lakip na kay Jeffrey Jimenez. May lang pag-monitor. And sa kay Belen Salao, may lang pag-pamati. Gian Recicio, may lang pag-monitor. Brandon Locsin, linya Gudnon Action Rex, nga ang tangubo ay nayahaw. Kag nga nabatian namon, hambal ka mayor nga hindi nasakop sa Bacolod ang tangob. Ay, tabo sa mayor ka Bacolod nun man? Ay, gali ka, ipacheck ta niya. Pero harap pa man ang tango ba? Nga sitwasyon. Salamat gid Sir Brandon Loxena. Siling ni Alex Montesa, makulbaan lang sa Rex, magpabakuna kung gamiton nga Sirens lethal injection imbis mahadlok sa virus o kung sa brand sang bakuna. Gani man Suset Alunan, may lang pagpanyaga. Salamat gid Suset Alunan, no? Kay Niel Brian Baloes, may pahabol siya, may ungod tulang sa pamilya Baloes, kag pamilya Diasis, kag pamilya Ibalya, dira sa Barangay Agisan, Himamaylan. And sa kay Jobal Trinidad, may lang pagpamati, dira sa Kabangkalan City. Salamat gid Jobal Trinidad, no? And Valencia Kenneth, salamat gid Idol. Salamat gid sa imo sininga pagpadala sang mensahe. Ayos. Kay Rona Rihida Trava, may lang pag-monitor. Niyaga, tamiyaw ko lang si Joe, Patloy, si Jero, si Tatay Tidi, kag Baby Yoke. Halin sa kay Rona Rihida Trava.
Kay Guillermo Clarito, Action Rex din, nakasulod naman sa inyong barangay ang vaccination program sa Noniayhan. Masugod ang vaccination sa AstraZeneca nga brand, Action Rex. I think guro do September pa siguro. Way lang mabalan, Sir Guillermo Clarito. Mabalan na ako mag-abot na. Ambrosio de Vera de Liera, Action Rex. Okay. May lang ang pagpamati. Marilo de Liera, Mary Joy, Mia, Jean, Jaymar, Aldok, si Gages, kag si Merlin. No? Salamat gid Ambrosio. Cresville Matreyes sa Barangay East Barangay Estefania sa East Homes 3, no? Salamat gid Cresville Matreyes. Kayo dito ta de la Piña Barbecue, happy birthday. Ang ikapilayan ni Subunga. Sige lang Ayos kay Madam Leonila Tarosan, may lang pagpamati dira sa corner Gatoslao San Sebastian. Rochelle Evangelista dira sa Guimaras, Barangay San Lorenzo, sa magulang niya may lang pagpamati. And okay. Siling niyo di Torta de la Piña Barbecue, best nga blessing nga nabaton ko Action Rex sa Linsa. Mga abyan kag mga kaparintihan ko, sugod lang nga nabatian nila nga nagapamati kami ni Lola Turing sa tanan nga programa sang Action Radio. Nagupod naman sila sa pagpamati kag sa mga foods nga ginpreparar nila sa akon amuman ni Lola Turing kag Tita Lourdes. Madamo gid nga salamat kami malipayon nga nagaupod permi sa inyo nga programa. Salamat gid Thank you, gid. Madam Elizabeth Malaka Gamala and Malaka family. Salamat man, no? Sa inyo sini nga pagtuto. Kay Rosalina Batulak Francisco, dara sa iya sining ginamtangan, talibabad sa kuno sa FB Live, bisan galain lang pamatyaga. Importante na katutok lang. Gani man Madam Rosalina Batulak Francisco. Tutok lang. Gerald Hermino, may lang pagpamati dira sa Villasol, Bayawan City, Baya Radio. Ga-monitor si Gerald Hermino. Madam Verinia San Antonio Alpenda, dira sa Silin Homes. Ga-monitor man sa siling mga inoras. Okay. Dali lang kay pangkuanon tani. See you di Torta de la Piña Barbecue ho. Ga-Palagaspas, Pamilya de la Piña, sang Barangay Inclaro. Kag pamilya Quezon sang Hacienda Santa Teresa Pocatod Binalbagan, ga monitor man. Ayos. Kay April Joy Binaflor Gaston, may lang pagpamati sa good afternoon sa Energy Fans Club. Ga monitor sign on to sign off. Si April Joy Binaflor Gaston. Ayos. Si Rodora Syoko, may lang pagpamati dira sa Hong Kong. Rodora Syoko. Kay Paul Spot, may lang pag-monitor. Michelle Sayo, may lang pag-pamati man. Michelle Sayo. Kay Erwin Mercano, may lang pag-monitor Sir Erwin. No? Ayos. Sa iban pa naton nga mga kaksyon diri sa idalo mo kay daw ka damogid kay Suset Alunan, Hong Kong Serex 30 to 59 lang ang nainjikan. Okay. Sige Lito Dayap, may lang pagpamati Okay, sige Kay Yorb Quinyol, may lang pag-monitor sa Kingdom of Saudi Arabia. Kay Juji Miranda, Rina Hirota, Guillermo Clarito, Action Rex, about sang mga kaangay ko nga may gidabatsyag sa Corazon. At hindi gid pa-check up lang sir. Sa ilay, check up pa man nila. I'm late. So si talunan, late sa ko, no? Sige, si Rosel and Bidaure Buo, watching from Taguig City. Ayos. Thank you so much, Gid Rosel Ann. Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami.
Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang... Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Balik kita dre sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:52 ang aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Kapitolyo. Aksyon Eric Magbanwa standby sa BCPO, banwas ang binalbagan, may bagong sanggunian bayan members. Kundi napatay to ang Vice Mayor. Siyempre, masaka ang first councilor. Tapos mabakanti naman sa idalom. Kaya mo nagsulod ang bagong sanggunian bayan member. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Sa detalye, Aksyon Eden. Aksyon na Rex nagpanumpa kay Eugenio Jose Lacson bilang bagong sangguniang bayan members ng Banwasang Binalbagan. Ining si Delilah Suela Gavaran. Sunod kay Binalbagan Mayor Bebot Mirasol, nakasugtan sa Konseho Action Rex nga si Gavaran ang ibutang sa bakanteng pwesto matapos nga ginhimo bilang Vice Mayor ang number 1 SB sadto nga si Orcesio Inodeo. Bago napatay ang bana si Nini Gavaran Action Rex. Kung madumduman amo ni siya si Vice Mayor Samuel Gavaran sa taong Nobyembre tinalikdan nga tuig. Tihambal Action Rex ni Mirasol sa Lunes. Magpatigayon pa sila sa pagsinapol para istoryahan man kung ano ang komitiba nga uyatan man Action Rex ni Gavaran. Ang tingog karon Action Rex ni Mayor Mirasol i-transfer lang naton para pabati naman sa iba ni News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Pero ti kahapon ni Action Rex nagpanumpa ining si Delilah Gavaran kay Gov Lacson sa presence man ni Vice Governor Jeffrey Ferrer kag ara man ang iya sini nga mga kabataan. Balita gikan sa Kapital Provincial, Action Info. Una sa balita sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga ka-aksyon ta, Life Extension na Vitamin D3 anay para sa suporta sa aton sining mga katulanan. Bao kung kaisa kung mayro diferensya ng katulanan ta, kung maulan ang tiyempo, maburubog daw ang tiyempo, gabatsyag sa gilayon. No? Dapat naka-Life Extension Vitamin D3 kita para mabuligan ini, mga ka-aksyon. Kagang immune system naton, ginapayo pa ini, pasangkad pa ini sang Life Extension Vitamin D3. Kag nagabulig man ini sa pag-maintain sang healthy blood pressure.
Life Extension Vitamin D3. Mayo maning calcium mo, nag-contribute ini sa normal muscle functions. Kagang vitamin D, isa lang ini sa mga pa-normal sa absorption. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga pero gina-verify pa sa police station 10, no? Kag tining na patay ni kagabi dra sa area sang barangay Handumanan mga kaaksyon, no? Ato ni baloon kay Aksyon Eric Magbanwa sa pinaka-latest nga investigation sang mga kapulisan sang Police Station 10. Yari ang counter sa report ni Aksyon Eric Magbanwa plus sinigaling ginhold up nga taxi ni nanong update ni Aksyon Eric. Oh yes, Rex. Oh yes. Oo, ano to? Ang wagid ta. Ayo di purma. Hindi na pala mamangkot sa wine na to. Ngara lang bala. Hindi kay amo nang tonada sang kuanitingog ni Sir Frank Carbon bla. Ah, gala? Art, good morning. Ano to, Art? Ayo di purma. Nadumduman. Nadumduman mo man si Sir Frank Carbon. Amo na mga tonada linya ni Sir Frank Carbon mo. Ano to, Action, right? Art, okay. Ayo di purma. Ano to, Art? Ay, amo na tonada, no? Magka naman sang sitwasyon subong eh. Gani. Kainit ang subong sa sitwasyon. Kainit na gid, no? Ay, grabe na gid kursma na gid. Grabe. Sa April daan El Niño na to, no? Sa April? Oo, April El Niño na kita, no? Pero ako din sa ato sining pag-asa. Bodo Weather Bureau ka. Ayo di purma. Good gani, Republika, no? Ako kanagyapon sa mula nga panahon sa Bacolod kag Negros Occidental, no? Tungod din na sang easterly waves. Ayo di purma. Bapaanta pabuyan si gani, Republika. Gani man. Totoo gani, may lang ang pagpamati, Ga-monitor ris gani, subong mo. Monitor, Kay Sir Manuel ko, bono Sir Manuel ko ba? Uy, nasa malipatan na. Always na siya. Kapon na nawag sa ako, pero ko kariton back ba siya? Ito kabisig kapon sa ako ni. Bas, anong panawag? Away kagalit ka sa bat, no? Nanawag sa kapon sa akon. Ano tani itong tawag yaman? Ano to, Sir Manuel? Basi may kasa ko rin ato. Ayo di purma. Ito kasi may magkalabanan naman nawag na si Sir Manuel ko. May pamangkot pa sa sakon mo. Okay. Kalagi kapon na busy ko ba kapon doon nalipat na lang ko mag-return call siya. Gani. Kay Sir Joseph Chowa, Sir. May lang ang pagpamati, Sir Joseph Chowa. Malandong kagid, ha? Ayo di purma. Damo inig-advise mo, malandong gid sa. Sir Joseph Chowa, kagahulat ka da, no? Kay tunghulan ta ka da, no? Sila ni Sir Manuel ko ang ginatarget ko mo. Na magpamalandong sa Semana Santa, no? Amo na dang tirada. Bako mga lapit-lapit sa Parinono. Ate, siya gid ang unahon gid eh. Unahon ta, no? Pamusta ta Parinono? Ang kwan kasag ang mga pasayan da. Ate, arinad, lagko na aligi, Ayo di purma. Lagko ng kamumuoya. Makagatas na, mautod ka matarin. Monitor lang nisla subong sila ni Marie Elizabeth Aguisando. Siyado, kagyada dira. May lang ang pagpamati. Barangay Manolindo, may naman ko subong ng ila sekretaryo. Okay. Doon nagpamati sa sang advice ko to pa. Dapat tipano pa sa sulod kag hapon na sa magwa, no? Parang in the name of public service, no? In the name of public service. Amo na tirada kapchad, no? Ayo di purma. Dala sa pagalit si Kapchad, October
da. Kasi kagawad, Jofred, ah. Sa pantada, kay pare-alan na balis. Paring Alan. Pare-alan. Siguro ka text sa sakon, galing ko hindi ko ka-reply, kay wala din akong cellphone, eh. Ato sa balay ni Axores, Nabilin tong duwang cellphone, ano man nga. Amugin ang kontra ko sa bilog ko kabuhi Ako mo. man, ako gina ko naway, pag ko ka... Kunara pa ko sa dalo, mabalikid ko yan. Galing kaya rin ako sa babaw mo. Gani, mabili lang yung wallet ko nilang cellphone mo. Wala ba ni? Gusto sa wallet, kasi ito dabo kwarta, ibili lang ta. Oo May extra ba man ko sa busa? Pag kung cellphone madula ba? Way gid. Kami sila pligres sa mga buhi mo. Kabudlay gid, mga imbes nga makontak ka, mapaimunong ka nang lang. Kasi manawag si Mong Blang Rex, dali-dali alang na yun. Ayo di porma. Kapita, di na yun. Ano pag-apit mo kay cellphone mo, tapos balay mo, no? Gani, paralyzed gid. Paralyzed kita ang kayuhan kag transaksyon, no? Nakuha mo na, Wi-Fi? Wi-Fi eh. Ay, Sige, Wi-Fi ko kabasa sa cellphone ko. Di na cellphone mo? Ato gani sa balay. Ay, alam mo gipadulong di Why sa mandudulong? Ay, Malo ka naman, one man roll ta subong. Bawman one roll. Ayo di porma. Pelikula ni Steven Seagal ba? One man roll, gali kayo siyang manglaba, siyang maluto, siyang mahalay, tanan-tanan, gawin mo na lang, no? Pati pagluto daw, in charge pa sa imo, no? Siya mo natawag ang one man roll. Yes, ang gwa siya na German roll. Ayo di porma. Tinanoning balita niyo sa Station 10 eh, bawa kaluluoy. Kaya kaluluoy man ni Axel Rexo, kiti ang pastada siya rin kati kagabi, birthday pa mo. Oo, gani. Ika-55, higit si Rato, kahapon birthday gabi. Sige nag-celebrate sa birthday, plus kindungan niya man sa bunyag sa bata, yam lang. Oo. Ay sa katuig to nga lalaki, bawati mo ning nadangatan kagabi, mismo ang mga pamilya sa sining napatay, doon nakibot na kag daw na kuan gito na sorpresa gisang insidente at ining biktima ni nga napatay kagabi nga si Jose Estaniel nga taga Purok Saturn Phase 6B Barangay Damanan agapulupong ko gisasagwa after sa mga bisita yung nagbinulagay sila inom-inom da may tatlo katao actually ka nagsurod gulpi actually wag na siya kasi kudala bala ang ulot sang daw ali-ali mga lagyan nila da wala na damo gamo pa kon ang bayay ito gabi sa tribune action dyan wala na nagambal ang nag-suspect ang nagtiro dahil na lang palupok nga asot-asot Rex dito ang bala ito yung bagi ni si si Jose Estaniel gindala pa ni kagabi sa Bacolod Adventist Medical Center para nga may nga proti tungod sa igo yung mga fatal man way gid ka Kinani ka igo yagid sa lawas way man pa ni Axoros kay ginulat pa ni Police Captain Armelin Vargas bla ang resulta sang autopsy kung ipotopsy man ini sa pamilya ang bangkay kag ginulat ni Vargas anong pangabuyan niya man nagaobra ni siya awan ni sa gidman silingan ko ang yan ni siya pangabuyan ko na si kasagod-sagod baboy da mayara na siya nga daw tulot tangkal kag baboy bla agi na sagod-sagod Axorex sino ganin biktima ni si Jose Estaniel oo taga Purok Saturn Phase 6B Barangay Dumanan hindi pa rin balaan ko na itong kalibre sa armas na nagigo sa iya kaya kagabi na-recover to sa soko ang tatlo ka bala mong kag apat ka pasiyos ang way pa magkilalang armas lutang no kag tatlo diri ang suspect according sa kay Police Captain Armil Vargas ang naghimo dito may sakay man to sa abansa kuno tong sakyan to ano to at after sa insidente nag-withdraw ning tatlo sa puntag lito regulat ga pulang abansa alin kay white plate number action white plate number ni ang pulang abansa nga nakit-an dira sa pila ka mga bystander nga nagatambay dira sa sagwa layo distansya sa balay sa sining na tiruan action rex tamo to gisakyan sa tatlo nga nag-withdraw after nga na-commit nila ang krimen sa paglutal pagpatay sa kay Jose Estaniel ang isa karon sa mga gulo diri nga ginausoy ni Police Captain Armelin Vargas although nga gina-verify nila ini kay may naghatag sila information nga ining napatay si Jose Estaniel ginaligar nga daw konektado ini sa isa ka grupo no wa pa wala ako ano ning grupo Ipugon di pa bala ko ning klase grupo ni kon gang kriminal o crime syndicated group ano nga sitwasyon pero nakalapot kay Vargas actually sa tong informasyon mo da magulagi gimo no
Kada suspect ba ni siya sa pagpatay sa isa ka Birjan National mo. Gani man. Pero kina-verify pa na yan ni Captain Armelin Vargas o doon nga nagsulod bring information sa ila pat kitang nanon nila. That's why rin ka nagatap sila karon sa pila ka mga police station outside Metro Bacolod kaya base may mga record bala ining napatay niya mo na gani nga. Pero diriya sa Bacolod why di sa pending nga kaso? Amo pa na kina-verify ni Captain Vargas sa mga iba nga unit ba sa police station day. Even sa waran kag sa penal section gina-check ini kung may mga pending sa waran kung ano kaga kaso action rights na pero sila ni Vargas ti ginatingwaan nila ini masulbar ang kaso kagabi gani wag nila mistorya kita pamilya kiti naintindihan man nila ngara pa sa kalisod ang ining pamilya matapos kinapatay ang ining biktima. Yari si Police Captain Armelin Vargas ang hepe sa station number 10 sa interview sa Action Radio. Ang aton nga biktima nag-expire gisa sang kagabi dito sa ospital. Bali nga aton nga investigador subong may gina-follow up nga information nga nabato namon nga membro siya sa isa ka grupo. So aton nga investigador nagapakig-angot pa sa iban nga mga law enforcement offices kag diri man sa BCPO kag Sanopo to confirm sa sini nga mga information nga amon nabaton. May mga information man sulod gani sa amon kagabi nga daw involvado na siya sa isa ka pagpatay sa isa ka I think Belgian National. Ma'am nakarabot lang information sa inyo? Oo, nakalabot na ina. So, muna siya ang linyada subong ang gina-follow up man sa aton nga investigador. Nakaistorya lagi man kamo sa pamilya kag nano ang mga gimbuhat nila sa inyo? Nagabi, wala pa kay kung sinsa to siya sa ospital hindi man kami dikto ka sulod ang iyang partner ato dikto sa sulod so wala kami pakakuha sa ila man nga pahayag. Apang giangot kita sila nga pamilya kay para nga sila man ay makahatag sa amon ng additional information regarding kung may mga threats siya nga nabaton or kung ano pa nga mga incidente nga natabo prior sinang pagpataya sa kagabi. Action Rex, si Police Captain Armelin Vargas ang hepe sa Police Station number 10. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magban nag-report sa Bacolod, Action Radio. Balita una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office sa Taganta, Tsempoa. Ang kapulisan sa Police Station 10 sa pangusisa kung ano ang pinakarason gid sini sang kamatayon sini sang isa ka persona kagabi matapos ng ginlutang dra mismo sa ila sining puluyan. Yari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, ang Evergreen Herbal Cup. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Kantuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Sinimay kang tanan sa isa ka persona nga pangatubang man sang kaso ang gindakop sang mga otoridad. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, arestado ang 40 anyos nga lalaki matapos nga inisyal ang pangatubang sang kaso sa illegal nga sugal. Kagini ang gindakop pagi sa isa ka warrant of arrest nga gin-issue sang korte sa siyudad ng Sagay. Gindakop ini siya hapon, mga launa 45 ang takna sa ini siya ang nasiplatan sa may sitio GK o sitio GK Village sa barangay o poblasyon sa siyudad ng Sagay. Ang suspect, gikilala kay Romero Sotasi Ilatusa alias Tuto,
Nagini ang isa ka residente sa Grand Meadow Subdivision sa Valencia City dito sa Bukidnon. Ang report nga ang kaso sini gin-issue sa korte, pinagiman sa Honorable Judge Reynald Buendevilla ang RTC Branch 60 o judge ang RTC Branch 60 sa siyudad ng Sagay na nakapit sa September 3, 2019. Ang iya sini nga piyansa nga dapat post nga bill amo ang 72,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Ini nga warrant of arrest sa violation sa section sa violation sa RA 9262 with criminal case number 196991. Ang inaibitan karon nga persona aditinado sa bansang Sagay City PNP para sa proper disposition. Report gikan sa siyudad sa Sagay, una sa Marita, una sa Aksyon. Dili sa Aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Marami. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian.
aksyon nga nagkapalapnag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang anong nakalintangan, responsable at pagbalik. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulik. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. No? May oras pa pero hindi na magtugot pa. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dilig lamang madugay. Upod kay Aksyon ang Defensor. Salamat skid sa inyo sining pagigupod. Kita-kits kita buwas mga ka-aksyon diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. See you tomorrow. Bye for now. Ako ang inyo sinika-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa